Sa number 8, Provincial Price Monitoring Council ginapaabot maga-convene sini nga semana. Samtang duga nga LGU ang nagpagwa sang mando na nag-regulate sang presyo sang baboy sa ilang nga lugar. Ang syudad sang Himamaylan ang bago nga LGU nga nagpagwa sang executive order nga nagapatuman sang minimum buying price para sa mga buhi nga baboy kag pork carcass kag minimum retail price sang karne sang baboy sa merkado. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Raymond Tungso, nakasaad nga ang minimum nga buying price para sa live weight yara sa 170 pesos per kilogram, 230 pesos naman sa pork carcass kag 250 para sa retail sang karne. Tuyo sini nga papangapinan ang mga pumuluyo kag ang local industry kasunod sa epekto sa pag-igo sang African swine fever. Damnagpang Sagay City kag Talisay City ang nagpagwa naman sang mando nga nag-regulate sang presyo sang baboy. Ginsiling ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga ginapaabot sini nga semana ang pag-convene sa Provincial Price Monitoring Council. Sunod sa Department of Agriculture, ang council ang sarang nga maka-recommend sang pagpatuman sang price regulations. Sunod kay Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. nga presidente sang Negros Association of Chief Executives, ila na ini nga natalakay man. Kaga Negros Ace, in principle, ang nagaugyon sa among alihok sang probinsya. Sa tuyo nga mapangapinan ang interes sang stakeholders. Na-relay ko naman sa East Numbers. And ang stand is, we will see, taon-taon, and we will decide. Pero in principle, wala din problema.